Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, La Carlota City magapapauli na sa ilang mga IDPs nga hindi sakop sang 6-kilometer danger zone. Sa Banwa sa Casillana, may na-identify naman nga area para sa iluhan sa mga evacuees. May 257 ka mga pamilya o kon 890 ka mga persona nga iyara sa mga evacuation center sa La Carlota City ang ginapaabot magapauli na sa ilang mga balay sining Hunyo 13. Inisunod kay Mayor Rex Halanduon matapos nila gin-aprobahan ang rekomendasyon sang Local Disaster Risk Reduction Management Council. Pathag ni Halanduon, ini sila nga mga pumuluyo naga-istar sa gwa sang 6-kilometer danger zone. O galing kay may accessibility problem o kung may kabudlayan ang alagyan, padulong sa ilang mga balay, gani ini sila ang gindala evacuate. Karon nga manugbukas na ang klase kag kinahanglan na ang paggamit sa mga eskwelahan na naga-survey evacuation center agud to mangin regular naman ang school operations, gintugutan na ang pagbalik nila. Ginapaabot ang pagbalik sang full in-person classes sa sininga eskwelahan. May 6 naman kabulan sunod kay Halanduon nga ini sila ang yara sa 3 ka mga eskwelahan nga naga-survey evacuation center kag sila mismo nagaayo man nga makapauli na. Ang mga evacuees nga sakop sang 6-kilometer danger zone sunod kay Halanduon ang pagasayloho nila sa Central Evacuation Center. Ang sa Banwa naman sa La Casillana sunod kay John Diasis, pamuno sang local DRM, may na-identify na sila nga mga lugar sa mga barangay nga sarang masayluhan sa mga internally displaced individuals. May 1,329 ka mga pamilya o kung 4,210 ka mga persona ang yara sa mga evacuation center sa La Casillana. Sunod kay Diasis, ila ginakilala ang memorandum nga dapat magabiya na sa eskwelahan ang mga IDP para magamit naman ini sa mga estudyante. Padayon pang ilang coordination nakip na sa probinsya suno sa iya. For two reasons, request sila nakalawig na 6 months na So, tapos ang school nag-request man nga gamiton nila kay nagnupo enrollment na damo na problema sa eskwelahan bala sa ila mga estudyante. So duwag ito gin-discuss namon gapon. So it boils down nga nag-decide ang disaster nga ang outside of 6 papulio na lang anay. Masunod na kami ma'am. And then with ma-coordinate na kami kay province ng initiative nga para ma-tape na lang pag-transfer sa mga IDPs sa mga open space, no? Itikulula na daan. So ginamit sa NGO nga at mga plus target ang ilakan sa nga mag-transfer. So nakamonitor kami sa mga identified areas per barangay, which is ang na-comply man ng barangay. Pero problem naman is ang barangay kapag naan. Ito tungod nga takot kasi nilang population.